Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pag-aatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mahal ko! Puligi ako! Tingog ni Lorena. Puligi ako! May kung sino nga ilabtiro nga gusto magguba sa nga kung plano. Sige! Mga alaga ko! Padayon ang pagmamatay sa dugay de! May suktol lang ako nga tampalasan! Hindi. Ari na ako sa ginbutangan ko sang lawas ni Lorena. Ginbutang ko ini sa atubang sang altar. O panganong natabo, nangin abo ini. Kag may tigulang nga babae nga nagatindog, kag nagatulok sa akon. Sino ka? Anong ginbuhat mo kay Lorena? Nagbalik siya. Ilabtira ka nga tigulang. Magbayad ka. Magbalik ka kung diin ka nagakadapat, Alfonso. Kag sino ka nga maghambal sina sa akong tigulang. Matugay ko na ginhandom ini. Isa kagatos katuig na ang akong pag-antos. Isa kagatos katuig nga nabilanggo sa isa kagutok kag madulom nga pansyon. Kag hindi kaupod ang akong pinalangga nga si Lorena. Gani wala ka sa matarong nga hambalan ako sino. Ginkuom niyang kamot niya. May buhaton siya. Aring ino! Sanggong pina! Oh! Naglupok ang bulas ang kalayo nga ginaboy ko sa imo. Tungod din sagang mo sa imo punyal. Tion na! Agad ibalik ka sa imo ginhalinan, alagad ni Satanas!
ang orasyon. Sambiton ko. Oh, nagapiyong ka. Apang nagakutib-kutib ang baba mo. Oh, ba! Oh, nagpuyok mga baskong ng hangin. Hindi ako magpadaog. Pilit ako ginadala sa hangin. Apang tinguhaon ko nga magpabilin sa akong ginatintugan. Diyos nga labing gampanan sa tanan. Liko pa ako sang imo hindi matupungan nga kasanag. Gamita ako nga kasangkapan para magdaog ang kasanag sa kadulom. Painita nga akong kasing-kasing sang hugot. Kag wala sang pagpangduwa-duwa nga pagsamba sa walay katapusan mo nga gahom. Ibalik ang tinuga nga ini sa walay katapusan nga kalayo para hindi na siya magbalik tubtob sa no. Bah, may nagtulo nga likido sa akong ilong. Apang hindi ako magsapak. Nakibalo ako. Pamaagi ina ni Alfonso. Agad magguba ang konsentrasyon ko. Hindi! Hindi ako magpasugot. Ibalik ako sa impyerno. Nga wala pa ako makatapos. Hindi! Nagpanaguob! Ang krus! Ipataas ko. Apang hindi ko pagbuklato ng akon mga mata. Padayunon kong akon orasyon. O Diyos nga makagagahom sa tanan. Hindi! Hindi pa ginambit ina! Hindi! Ah! Oh, hindi! Ang ginawiyatan mo nga krus nagsanag kag nag-igo sa akong lawas ng kasanag! Ah! Nakabati ako sa lagabong. Muklaton ko ang ako mga mata. Oh, ara siya. Nagahigda sa salog. Karon, bunon ko sa sang punyal nga ini. Hey! Oh. Nagwa sa baba niyang maitom nga likido. Gabuton kong punyal. Ara, wala na siya nagahulag. Hindi. Ang iyalawas, amat-amat ka nagakadunot. Kag-ara, nagaamat-amat kaging ang iyatulan. Pareho kay Lorena. Nangin abo man siya. Ara, may itong nga aso nga nagtubok pa ibabaw. Halin sa tinumpok nga abo. Makita ko. Nagatiyog-tiyog gini sa ibabaw. Wala na. Hinali lang nga nadula. Oh. Hinali lang ako nga nagbatsyag sang kakaapoy. Mapungko ako sa simento. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power.
Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Sila ni. Kagkaupod niyang iamay kag iloy. Ang ba ng iba niya nga mga pakaisa? Aris sila. Oo, Kayla. Nakaibalo kami nga amoy nang natabo eh. Tungod nangin abo ang mga vampira nga nagapamatay dito sa aton. Gani nagkadto kami diri. Kun amo wala na kita sang problema la. Tapos nang bangungot apo ko. Anong masunod naton nga buhaton, nay? Ipangamuyo naton ang mga kalag sa nagkalamatay. Kamapasalamat kita sa mahal nga Diyos nga wala kita naubos pamatay ni Alfonso. Yes! Sugiran ko sining akon mga classmates. Hero si Lola ko. Siyang nagpatay kay Alfonso. Kasobong nila. Ginapabugal ka gidnamon. Tumalagsahon ka. Ay, handa na mga dalalon ninyo nga Balinsyana kag kalamay hati. Baw sigurado nga malipay gid sini si Mami. Paborito nga daan niya ina. Paborito gid na sang tanan. Amugid. Ay, mapauli na gali ka mo. Hindi nagi ka mo yan magpahawid. Kon pwede lang no. Apang nagahulat man dito si Mami kag Daddy sa balay. Kay dito naman kami mabisita sa lulubngan sang pamilya ni Daddy. Te, sadaso naman kita nga tigkalalag makita ay Oo, Kas. Kag mabawi kita Bisan magpagabi pa kita sa patio. Wala na sang dapat nga kahadlokan. Oo man. Tata, sige na. Ipangkarga na ninyo ang mga dalaloon nila ni Kayla sa ila sa lakyan. Para ga makalakat na sila. Kalayo pa sang ila biyahion Bululigan na lang namon la. Sige. Ay hoo gali. Ikamusta na lang ninyo ako kay Mami kag Daddy ninyo, ha? Amo ining tigkalalag nga hindi ko gid malimtan tubtubuhi ako. Amo man ako? Hamak mo ha? Kung iti tungod sa abilidad ni Lula, wala na kita makapauli pa. Kay sigurado ka ginsuyop na sa mga vampira nga sakop ni Alfonso ang mga dugo naton. Sino maghuna-huna, no? Si Lula man lang gali ang makaperde kay Alfonso? Kag tumalagsahon ang paghigugma nga ginapatugod ni Alfonso kay Lorena, may forever sila? Husto ka. May forever sila. Apang didto sa imperno. Kag forever naman sila nga hindi makapanghalit. Kay wala na sila sang balikan pan mo. Tungod nangin abo na ang mga tula nila. Si Mami Ayhan,
Nakahibalo man ayan sang ginatago nga kinaadma ni Lola? Sigurado nga wala. Kay bisan si Lula gani, nakibot gid eh. Kay wala sa makahibalo, nga matuod gani ang ginaistorya sa ila ni Lula sadto, bahin kay Alfonso kag Lorena. Sigurado nga makibot gid siya kung sugira naton. Ano? Oo, Mami. Kami mismo ni Fidel ang nakasaksi. Kung gindi malas nga wala sang nagpangapin, kag nagpakig-away kay Alfonso, wala mo na kami makita nga buhi pa, Ma'am. Oh, Diyos ko. To sa hindi ako makapati, Kayla. Ang laom namon sadto, pamahog lang ni Mama ang ginasugid niya sa amon. Bahin sa magkahagog mga Alfonso kag Lorena. Apa nga, matuod gid gali? Oo, Mami. Kag hinari lang yan nagsikat si Lula dito sa inyo. Kag amo pa lang kami makahibalo nga si Lula gali. Amo ang nagperde sa iloy ni Alfonso nga isa man ka manughiwit sadto. Oh, hala? Kayla? Ping nga. Wala na ang mga bampera. Kay nag-abo naman ang ilang mga tulaan. Paano gali ang nagkalamatay nga ginkagat nila? Kung ang ginakabalakaan mo, amo nga mabangon sila liwat kag magpamatay, sa pelikula lang ina nagakatabo. Apang paano kung magmatuod ang ginakadlukan ko? Paano? Ang hampang at chess tuman kapopular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Magabiyan, diri natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini?
Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. May adlaw naman mga palangga na mga tagparamati. Sa subong isa naman kasulat ang ating basahon, kag ini naghalin sa isa manaton kasuki sa kahanginan, nga nagapatawag lang sa ngalan Jenny. Ang kasaysayan niya sa paghigugma, amo ang gusto niya nga handurawon, paagi sining panatuntunan. May nobyo siya sa nga tawgon lang naton kay Rudy. Mabuot ini kag mapisan, kag maayo ang nangin pondasyon sa ina relasyon nga duha. Tub-tub, isa ka adlaw, may nagapot nga pagtilaw sa ila nga duha. Diri sa nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Jenny, nga iyaman ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Kapalaran. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Rolando, hindi ka na naman makita sa mga anak mo. Tito, Paano na lang kami sa mga anak mo? Kay wala ka na. Gusto na naman. Wala na si Papa sa duta. Rolando! Mana ko! Kung tani, kinapon mo na lang ako. Tita, gusto na ina. Jen,
man siya diri. Subong nga wala na si Papa. Makauntad gid ako sa akong pag-eskwela. Rudy, Mangita na ako sa trabaho. Agod nga makabulig ako kay Mama. Kag sa akon pa duha ka mga mangod. Kung may mabulig na ako nga financial sa imo, buligan ko gid ikaw. Apang wala man ako sa ikasarang eh. Ang pan ko, Jenny. Hindi ka magpalibog. Tungod libog namon ini. Rudy, makaluluoy man ka mo. Mangin makaluluoy kami kung magpabaya ko. Kaya hindi magpangitas ang trabaho, Jenny. Gani bisan anong obra, sudlan ko. Jen, nabaton ako bilang bagger sa isa ka department store. Bay, matuod? Salamat naman kung amo sina. Masugod na ako sa madason ng adlaw. Ay, Rudy, malipay gid sini si mama mo. Nga daan niya nagasalig na lang sila sa imo. Nakaibalo ako nga wala gid kita ginapabayaan sa Diyos. Ma, aring sweldo ko. Bay, anak, kulang man ini eh. Damo ta subong sang balayran. May suga, kag tubig pa. Ma, ikaw na lang bahala nga magpaigo-igo sina. Gamay man lang sweldo ko eh. Uy, kulang pa gani ini sa aton pagkaon. Paano ko ini mapaigo? Babae lang, ma. Mangita ko sa mahulaman. Nagadimanda pagid si Mama sang dako-dako nga sweldo. Ano? Paano ko makasweldo sang dako sina? Kay bager ka lang. Mangita pagid ako sang sideline eh. Para nga may extra income pagid ako. Amo gali sina ka budlay. Kung breadwinner ka sang inyo pamilya. Amo gali sini kabudlay magpangita sang kwarta. Abi mo, Jin? Bag-o ko lang ini mabatyagan. Rudy? Kasako subong kay Rudy ba? Halos na kami makakitaay nga duha.
ayan ang sideline niya subong man? Talagsa na lang kami makakita ay. Kag nahidlaw na gid ako sa iya. Jen, para sa imo. Ba? Bracelet? Ano okasyon, haw? Nalipat ka na galing nga anniversary naton subong? Ha? Anniversary naton subong? Ako pang nalipat ba? Sorry, gid Rodi, ah. Happy anniversary sa imo. Sintoyo. Isuksok ko sa kamot mong bracelet ngayon ha. Bagay gid ini sa imo eh. Jesus, nga nagbakal ka pa sinihaw. Ginakulang ka na gani sa kwarta, nagbakal ka pa sang subong sini. Sa din ka nagkuha sang kwarta, ha Rudy? Hindi ka na pala magpamangkot pa. Okay? Basta gamitan lang ini, kay para gid ini sa imo. Nga bala nga nagabatsyag ako sang kakulpa. Ano ay ang sideline ni Rudy? Nga wala na siya nagkapalibog sang kwarta. Ano? Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabahian ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi ko mahangpan ang kaugalingon ko. Kung nga ang nagabatsyag ako sang kakulpa. Ang maayo pa. O sisaon ko si Rudy. Apang, wala man siya nagkapanugid sa ako na. Husto, panilagan ko siya. Kung maglakad siya sa obra niya, sundon ko siya. Si Rudy, ato siya. Nagalakad. May ginabit-bit siyang regalo. Para kay sino ang regalo nga inaman? Sundot ko siya kung diin siya mapadulong. Diyos ko, kalain sa pagkubakubas ang dukan ko. May ginabuhat bala nga hindi amo ang nobyo ko. May ara pala.
Diri siya nagkadto sa isa ka malinungong subdivision. Ato siya. Nagatindog sa gate sa isa ka dako nga balay. Ay, wala di siya makabatsyag nga ginasunod ko siya. Ba? May nagbukas ang gate. May nagkuha. Isa ka lalaki. Kagato. Ginhatag ni Rudy siyang regalo. Dason. May gindaho man sa iyang among nga lalaki. Ba? Nagsulod tayo ng among nga lalaki. Ay, si Rudy. Nagayuhom-yuhom gid siya. Malipayon gid siya. Ato. Gintanaw niyang unod sang sobre. Kwarta? Nagaisip si Rudy sang kwarta? Ano pala nga klase sang trabaho ang trabaho ni Rudy? Ano? May kwarta ka pa, daday? Arim, imo lang yun. Batunon ko lang ang kwarta nga ina. Kung isugid mo sa akon, kung sa diin ina naghalin. Damo ka pabla pamangkot tao. Ginatagan ka na gani. Batunan ng bala. Rudy? Amo ka na sinakon maghambal sa akon subong? Damo ka pa pamangkot mo. Nagambal na gid ka sa imo nga hindi ko manugid. Pila man ko matakan sa imo man. Rudy? Kabalo na ko sang ubra ni Rudy. Siya ang nagadulong sa ginadilian nga droga. Halin sa source pakadto sa mga user. Ano? Oo. Delikado gani siya subong eh. May nagapanilag sang hulag niya, Jenny. Gani, sawaya siya Samtang nga wala pa siya madakpan. Diyos ko. Amo gali sinang obra ni Rudy. Nga nagaganar siya sang dako nga kwarta. Ano nga droga nga napangambal mo man? Rudy, instrumento ka sa mga drug pusher. Hindi ka na magbalibad pa. Nakita ko gid ikaw. Amo ining nagabuhi sa pamilya ko, Jenny. Nakaibalo ako nga delikadong ginabuhat ko ngayon. Apang amo ining ginasiling nga kapit sa patalim. Rudy? Malain na ginabuhat mo. 3 ka tawo matuod na ginabuhi mo. Apang pila kalibo naman nga kabataan ang ginahalitan ninyo sang droga nga ginapalaptan ninyo. Kung hindi ka mag-untat, makigbulag ako sa imo. Jenny? Wala gid siya nag-untat. Naga-deliver gihapon siya sang droga. Kabaylo sang pila kalibo nga kwarta. Diyos ko. Nga nagasubong si Rudy.
Pasalagi man ang pensar niya, Diyos ko. Maluoy ka. Jenny, nagapalanghalock naman ang imong mga mata. Ano naman ang problema mo, man? Si Rudy. Kinaproblemahan pa siya? Nga break na ka mga duha? Para ano pa nga hibian mo siya? Wala ka lang makahangop sa ginabatsyag ko, day. Siguro, hindi man ka mo para sa isa kag isa. Gani himpusan na lang ang pensar mo. Jen, nakabati ka sa balita. Si Rudy nadakpan sa mga pulis. Ato siya subong sa presinto. Diyos ko, nadakpan si Rudy? May nakaakto gid sang pag-deliver niya sang bato sa isa ka insik. Diyos ko! Rudy, kinahambalan ko gid ikaw nga mag-untat ka na. Apang wala ka ginagapamati sa akon. Wala ka ginagapamati. Jenny, paano na karoon ng pamilya ko? Wala ka ginabi nagpamati sa akon, Rudy. Kinpaylo mo pa ako sa bato nga ginabaligya mo. Ginahinulsulan ko naging buhat ko. Patawara ako, Jen. Paano na inakaroon, Rudy? Kasuhan ka gid sa ginbuhat mo. Kung ano gid man ang matabo sa akon. Uligi sila ni Mama kag sangutot ko, ha. Please lang, Jen. Rudy? Sugod sa ginsulod si Rudy sa prisuhan. Wala na gyud siya nakagwa pa. Tumalupok ang dughan ko sa kaluoy sa iya. Tungod ginahigugma ko gihapon siya. Apong wala man ako sa mahimo. Agud nga mapagwa siya. Kundi ang magpangamuyo na lang. Nakabay. Makagwa na siya. Kagbatunon ang amon kapalaran. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye.
Diri natapos ang kasaysay ni Jenny, gaya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kapalaran. Direksyon, Marnie Mungkal. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang manunubli. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ng kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye. Nagakabalaka ka naton kay kadugay sa iya mapatay. Wala ka sang buya. Patamsakon ko ang baba mo ina sa tampa. Kinsalo mong akong tamot. Wala ka sang matarong nga tampaon ako, Leah. Nagatrabaho ako diri sa gusto. Kag naluyagan ina ni Senyor Pedring. Gani hindi ka maghandom nga sakiton ako, ha? Tungod hindi lang ikaw ang may kamot. Amo man ako. Kag kung gusto ka nga hindi madayon ang paglakat namon sa beach, siya ang hambalon mo. Buya ko! Amo gid man sina ang buhaton ko. Makahibalo gani ako nga ginainto mo siya para nga madala siya sa beach. Makatilaw ka gid sa ako na.
Ato na siya. Tanawon ko lang. Kung mapunggan mo si Senyor Pedring nga magkadto sa beach, nagakinam-kinam na nga daan ato nga magsuksok ako sang bikini. Ikaw ang mag-drive siyang salakyan niya madulong sa amon ni Pandora sa beach, Pasensyo. Ha? Ako? Ay, abaw, ara dayon, Kag nagsiling si Pandora nga masuksok siya kuno sang bikini. Abaw, hamak mo, bikini gad. Oo, Pasensyo. Wala siya makaibalo. Nga gusto ko lang nga makita nga nagasuksok sa isang bikini. Tanawon ko lang karon kung makakita pa kita sang perlesyel. Kag kung dito na ako sa beach, mapatulog-tulog ako. Kag mag-ulon sa iya nga paa. Ay, abaw, kaswerte sa imo, Senyor Pedring. Pero sa ano ka sila makapaligo? Kay hindi ka naman makasarang maglangoy. Dira lang ko sa higad matamba-tamba. Kag natural, ara si Pandora sa akong tupad. Madugsing kami nga duha. Kag samtang nagadugsing kami, tsansingan ko siya. Kag Pasensyo. Senyor? Makumus-kumus ko nang iya doha ka dughan nga nagatindog pareho sang bukid sang mayon. Ay, abaw, kanami-nami ba? Kag sako naman ning kibo sang haluan mo. Ay, baw, do mabato si Sir Pedring ba? Ay, ambot testingan ko gani. Basi, hasta maran ni sa kibo-kibo. Ang ano, senyor? Ang haluan. Ikaw gali, Lia? Anong kinahanglan mo? Lolo Pedring, matuod ba lang nga makadto ka mo sa beach ni Pandora? Oo. Kaupod namon si Pasensyo. Kaya siyang madrive sang auto. Lo, hindi na pwede sa imo nga magkadto sa beach. Basi kung anong matabo sa imo dito eh. Kag anong matabo sa akon? Nakahibalo ka naman nga may masakit ka. Ay, wala ako sang balatian. Wala ko sang kanser. Kaghambal ni Dr. Ramos. Kung may hilanat ako kag kurugon, tapos na ako. Patay na ako. Kag hindi ako maluyag nga amoy na matabo sa imo, Lolo. Liya, iha. Mas gusto ko pa nga mapatay nga nagakurog sa kalipay sang sa mapatay ako nga nagakurog sa hilanat. Hindi man ako maano dito. Luyag ko lang nga makakita liwat sang dagat. Kagluyag ko nga makita ang pagsalop sang adlaw. Tub-tub, may panahon pa ako nga mabilin diri sa kalibutan. Amoy na nga hindi ako pagpunggi nga magkadto sa beach. Basta, Lolo Pedring, hindi ako maluyag may malaing nga matabo sa imo.
Lia, hindi ka magpalibog, iha. Wala siyang matabo sa akon. Makapauli ako nga buhi, kaupod si Pandora. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas sang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Arnel, Ano? Okay lang tanan? hindi gid magpapugong si Lolo Pedring nga hindi magkadto sa beach. Nabilog na pandurang iya nga ulo. Ati, oo Dito makahimo sa paagi kung saan niya makilkilan si Lolo Pedring. Gold digger ang maldita ngayon na. Ano sa imo kung ipapatay natin si Pandora sa beach? Ipapatay? Oo! Delikado kita sa babae nga inay. Ipapatay? Aha! May kilala ako nga hired killer. Sino siya? Isa sa ka-ex-army. Napahalin siya sa iya trabaho, mandaku ulo. Ang iya kinaadman nga ginagamit iya sa pagkamul sang kwarta. Kapakunta ko siya, Leia. Apang kinahanglan ko ani ang dako nga kwarta parang ibayad sa iya. Pila ba lang iya sukot? Madaon na kita sang 100,000. Okay na ina. Ang isa ka hit, 300,000. Babahid kita sang balanse kung piho na nga mapatay na si Pandora. Sige. Mahatag ako sang down. Apang pihuon mo gid ha? Kinahanglan, hindi na makabalik nga buhi diri si Pandora. Ate, sige. Sige ha, marakat na ako ha. Bugos nga adlaw sila dito sa beach. Oo. Bangod mahulat si Lolo Pedring sa pagsalop sang adlaw. Maayo. Sa tiyan nga magsalop ang adlaw, medyo madulom na. Kagustuhan ina nga makaplastar ang aton nga sniper. Naluyagan mo bala ining cottage nga ginkuha ko, Senyor Pedring? Abaho! Maayo kay malapit gid sa higad sang baybay. Ari na nga aton balon. Itungtong ko diri sa lamisa. Nan, ara na. Ara ng ice bucket. Ara na ba lang aton pagkaon? Maligo na kita nung pasensyo. Mailis anay ako Ikaw anay ang magbantay diri kay Senyor Pedring. Ate huo Ako ang mahibalo diri. Sige na, lakat na. Ilis na. Ate huo madali lang ako. Senyor Pedring, ato na siya. Mailis siya kuno sang bikini. Daw sa maano na ako pasensyo. Amo na ining ginahulat ko nga tion. Nga makakita sang bugos nga kaanyag ni Pandora. Te, ikaw, ilis na to, senyor. Ubahon ko lang ining pantalon ko. May nasuksok na ako nga daan nga swimming trunk. Ay, may ara ka na? Nagasuksok ka na nga daan sa swimming trunk? Oo. Dali lang kay ubahon ko ining akong pantalon.
buligi ako pasensyo. Lulusang akong pantalon. Samtang nagapungko ako. Ati, ho, senyor. Bibi, kay kuhaon ko ana yung paha mo. Nan ara na. Karon, luluson ko ng imo pantalon, senyor. Oo. Nan, ara na. Nalulos ko ng pantalon mo, senyor. Ay, baw, may swimming trunk ka matuod, senyor. Nakasuksok ka na galing daan. Oo, pasensyo. Uy, hala, senyor Pidring. Nangabukol pa ina. Ay, kadako sang haluan niya ginasiling mo nga nagakibo-kibo. Ay, hindi ina Real Makoy ang naghahanol nga ina pasensyo. Ha? Ay, ano manggali, senyor? Patatas. Ano? Patatas? Patatas ang ginbutang mula sa sulod? Oo. Hugot kayo nga akong brief. Amon nga hindi mahulog ang patatas. Bumayo! Mayong napinsaran mo ngayon na, senyor. Uy, hala. Daw sa Real Makoy gitulokon, ho? Ati, ano ayhan ang masiling ni Pandora sini kung makita niya? Ay, masiling na siya nga. Ay, abaw. Gurang na si Senyor Pidring. Apang ang iyakan yun. Marangkada pagyapon. Ay, matuod pasensyo. Amo inang ihambal ni Pandora? Oo. Amo inang ara sa iya pinsar, senyor. Oy. Mapuslan man gali ang patatas, no? Uy, wala. Ara na si Pandora, ho? Wow! Katahom-tahom gid sa iya. Ang iya na suksok bikini gid. Kag ang iya bra daw bragid. Pasensyo. Nyor. Sige ang kibo-kibo sang haloa. Medyo pahulag-hulaga ang patatas, nyor. Ay, husto ka. Ay, abaw. Kasiksigid kay Pandora ba? Kasiksi sa iya samtang nagalakat pakadto sa aton? Ay, abaw. Ara imo bikini nga. Pasensyo. Daw makita ng ugsaran sang langit. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we share, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli
Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo! Bombo!